Limot nga nadakpan sa bypass operation nga naipreso bangod sa illegal nga droga nga ginkasa sa barangay Cuartero, Haro, Iloilo City alas 12:45 sang Uto, Mayo 21. Ang arestado mo si Orlan Pedriña, 45 anyos, kag-residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Lieutenant Nick Gallego, team leader sang City Drug Enforcement Unit, nga nabaklan sang isa ka plastic sa ginapatyan sa si Pedriña gamitan 12,000 pesos ka bypass money. Ginpahayag pa diri na recover pagidugag ang 14 ka mga plastic sa ginapatyan Cebu nga nagabalor sing 476,000 pesos kay nagabugat sing 70 grams. Narekabiran naton siya sang 15 ka sa lagko nga plastic sa siyang suspected siya po. Sa standard price siya is 476,000 70 grams. Si Padre tatlo na kasimana ang monitoring kay Pedriña kag nahibaluan kung kaisa sa tabok suba haro kakundi man nga lugar nagabaligya ini sing droga. Ginpahayag pa ni Lieutenant Gallego anay na preso sa Pedriña sa pagbaligya sa illegal nga droga sa tuig 2016 kada kagwa sing tuig 2018 pinaagi sa pre-bargaining agreement. Mga ka-K5 hunong nakaroon sa Haro Police Station ang suspect kag nagapakatuban sa gihapon sing kaso sa paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 o kung Republic Act 9165. Balita nagikan sa Distrito Sangaro. Ako, si K5 Aaron Ripoyo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kang Kalingawan sa Iloilo, K5 News App. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.